Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental Uyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Fast Radyo Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan. Ukon, natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini, isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod.
kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa mga misteryo sang kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong sa gilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Ote, nakita mo bala ang ginasiling mo nga pispes? Ha? Ano nga pispis la? Ato balang siling mo nga nagahulon sa dako nga kahoy sa higad sang suba? Ay ho, Lola. Nakita ko siya. O, sige na. Magkaon ka na. May pagkaon na ako nga nahanda dira sa lamisa. Oo, la. Ari na ako sa lamesa. Karon, mapungko na ako diri sa may pulungkuan. Karon sa tapos panyaga, nagatulog na si Lola. Madalikyat naman ako balik dito sa akon payag ah. Dalaan ko sang pagkaon si Dante. Salamat ha. Siling ko na gid nga mabalik ka eh. Gindalaan ko ikaw sang pagkaon. Oh, Salamat gid ha. sige na, magkaon ka na. Sige. Nga galing nga hindi mo na lang ako pagsaluhan. Nakatapos na ako. Kanamit yung sinugba nga baboy ha. Baboy talonon, ina. Madugay ka na ba lang nga naga-star sa doog ngayon eh? Oo. Dire ka ginbunag? Ay, hindi. Ang matuod, sa Banwa gid kami. Dito gid kami naga-star sa patag. Kung amo, nga ari ka mo dire. Manami diri eh. Kay malinong. Kung sa bagay. Pero, hindi bala delikado dire? Anong buot mo silingon? Wala lang. Napinsaran ko lang hindi bagay sa imo ang magtiner sa duog ngayon eh. Ilabi na kay kaguhapa sa imo katama. Kwan. Kuhaan ko ikaw sang tubig sa tuburan. Para nga makapabugnaw ka. Aha? Karon lang. Subong na lang ah. Kay basi kung madunlan ka. Kundi, may imnon ka dayon. Diri ka lang ha. Kay mabalik man ako dayon. Amak mo? Sino maguna-una nga may naga-star gali diri sa tunga sang kabukiran? Ikaw ya. Tagadiin ka? Sa Banwa man ako. Kakaupod ko sa pagkadto diring mga kaabyanan ko. Sa diin na sila. Nagbinulagay kami. Kagambot. Wala na ako makahibalo kung sa diin na sila subong. Nga ano ba lang natabo? Katapusan ko nga nadumduman. Do may napanimahuan ako nga aso. Kabaho. Kaga hinali lang nga nadulaan ako sa pangalibutan. Kag pagbugtaw ko, ari na ako diri sa payag mo. Pangitaon mo ba lang mga abyan mo? Kung tani.
Pero hindi ko sunadong duog nga ini. Basi kung magtalang na gid ako. Kabisado ko ang duog nga ini. Magluwas lang sa pihak nga kakahuyan. Matuod? Pwede mo bala ako nga mabuligan? Wala ako makahibalo. Sige naman ay. Para nga makita ko naman ang mga abyan ko. Kag makabalik kami sa amon. Hindi ako makahibalo. Kung paano ko ikaw buligan. Updi lang ako sa pagpanglakaton. Para nga masalapuan ko sila. Paano ini man? Ang kaisipan ko nagasiling. Nga hindi ako magpakig-angot sa lalaki nga ini. Apang ang kasing-kasing ko. Ang kasing-kasing ko nagasiling. Nga maupod ako sa iya. Oo, te. Ano nang desisyon mo? Sige. Updan ko ikaw. Salamat ha. Pero, magpaayo ka anay ha. Hindi ka pa mahimo nga magpanglakaton sa kahimtangan mo nga ina. Salamat gid Maris. Madamo gid nga salamat. Nga wala ka pa naghigda, Maris? Hindi ka pa bala magtulog, apo? Dugay-dugay lang la ah. Kaya daw nabusog gid ako sang ginpanyapon naton. Ati, kung amo, mauna na lang ako tulog sa imo, ha? Kag tandaan mo, hindi kagid magwa bisan ano ang matabo. Oo, Lola. Tandaan ko, ina. Mahamok ng tulog ni Lola. Apang ako, nagabugtaw pa gihapon. Nadumduman ko sang hinaling nabasahan ko sa mga files ni Lola. Bahin sa paghigugma. Ang paghigugma ko no, kung magsulod na sa kasing-kasing sang bisan sino, buhato ng tanan, masunod ka lamang. Kagduda ako. Nga mo gid sinasubong nga ginabatsyag ko. Si Dante. Hinali ko lang siya nga nadumduman. Gusto ko siya nga kadtuan. Nabalaka ako. Basi kung ano nang kahimtangan niya dito sa payag. Basi kung hindi siya makatulog. Nagahuragok si Lola. Buot silingon. Mahamuok na gidang tulog niya. Mabangon ako. Kuhaon ko sa altar ang kulintas. Nga proteksyon ko siling ni Lola. Malakat ako. Kadtuan ko si Dante. Ginakulbahan ako. Basi balakon. Masugata akong mga takapihak na kakahuyan nga mga tinuga. Apang, hindi manining tion sang ila pagwa. Tungod hindi man ugsad ang bulan subong nga gabi. Maayo ka hindi mahangin. Hindi mapatay ang dala ko nga sulo. Ara ng payag.
Oh. Ba? Masanag sa sulod? Ay. Basi kong ginsindihan ni Dante ang kingki. Madali-dali ako. Ano ay hanang kinabuhat niya? Ari na ako sa atubang sang payag. Karon, buksan ko sang hinayang puwerta nga kawayan. Sino na? Nagabugtaw pa siya. Sino na siling ko? Ako ini Dante, si Maris. Abi ko anay kung sino nang nagsulod. Pasensya ka na ha? Wala sang kaso. Nga nagabugtaw ka pa. Hindi ako makatulog eh. Ako amo man. Magpungko ka. Mapungko man ako sa papag Apang mapalayo la ako sa iya. Ba? Ginatulog gid niya ako. Daw kasubong bala. Kaginahimutaran gid niya ako. Hindi ba lang malayo dirang ginhalinan mo? Hindi gid man. Anad naman ako Wala ka nahadlok nga maglakat pa kadto dire? Kag nga mahadlok ako. Kung sa bagay, dire ka nagdako. Anad ka na gid sa pasikot-sikot dire bisan gabi na. Nga ikaw, nahadlok ka bala? Wala man. Ugaling tama gid kalinong. Ang halos tanan nga kulas, mabatian mo. Hinali ko lang nga nadumduman ang mga hinuring-huring sa patag. Ano nga huring-huring? Kay balo ka bala nga dito sa patag. Kilala ang doog nga ini bilang... Bilang ano? Hindi na lang. Hindi gid man importante. Sugiri na lang bala ako. Istorya man lang ining nabatian ko. Apang wala man ako nagapati. Wala ka nagapati nga ano? Nga ang kabukiran ko no nga ini kag kakahuyan, ginahokmungan sa mga aswang. Aswang? Nga wala ka bala makaibalos ang bahin sa mga aswang? Ano bala ina sila? Nga nagkadlaw ka. Wala lang. Namot lang ako. Kay may mga kasubo mo nga wala pa naman chance ang mga kung ano-ano nga masugilanon ang imo kaisipan. Nga wala man sang kamatuoran. Kag para sa akon, pulos kabuangan. Apang gusto ko mahibalaan ang bahin sa mga aswang. Siling nila, ang mga aswang, nagagwa tagsa nga magbilog ang bulan. Nagagwa sila, agod nga magpangita sang ilang mabiktima, para patyon kag kaunon. Ano? Nagakaon sila sang tawo. Hala, hinali ko lang nadumduman ang mga tinuga sa pihak na kakahuyan. Kag nadumduman ko ang ginahambal ni Lola Permis sa akon. Kinakulbaan ako. Ano blang natabo? Nga ang hinali ka lang nagipos. Aswang galing panawag sa ila? Aswang ang panawag sa mga ginakahadlukan nga mga tinuga? Madamo sa mga tao nga nahadlok sa ila. Suno pa gani sa nabatian ko nga mga sugilanon. Mga mapinta sila nga daw mga sapat. Ha? Taliwis ang ilang mga ngipon. Ang ilang mga kuko.
malagba kag mataliwis. Kaga mahimo nga magkalagisi ang panit sang tawo. Kun amo, sila ang ginatumod ni Lola. Aha? Kukwan. Nainambit naman sa ako ni Lola ang bahin sa amo sina nga mga tinuga. Nagapati si Lula mo sa mga aswang? Oo, Kung amo matuod gid. Matuod gid nga may aswang sa duog nga ini? nakakita na ako. Ano? Anong hitsura nila? Pareho man sang ginlaragway mo. Mataas siya. Daw tao ang iya tindog. Apang ang iya hitsura, iya sang sapat. Nagapalang lisik ang iya mga mata. Kagkatalom sang iya mga bangkil. Kagang iya mga ngipon, handa gid nga magpangagat. Kung matuod nga aswang gid ang nakita mo, wala ka bala niya ginsakit? Kag nga buhi ka pa tubtob subong. Magabian sa dagarinyo sa pagkumati ang magamatahong sukon sa tansugilanon sa palatuntunan. Magmisteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahay 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Fast Paradyo Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing.
Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kung diin man ako makaabot, kung diin ka man, tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Lorena, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton paratuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Tudok sa kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. My God, James! Ano ka ba na? Nagasunod ka matuod sa instructions, pero kulang ang projections mo. Paminsan na pala si Lorena. Nakita kong reaksyon ni James. Daw puno sang kasubok kag kahidlaw. Yeah! That's great! Kinakahidlawan ako ni James. Hala, nalipat ako. Nga nagtinto ko yaman. Hala, nagtabuay ang amon panulok ni James. James! Tulak sa kamera! Ato, nag-focus na siya sa kamera. Mahalin ako dali. Mamangkot ako sa mid, kundiin ang CR. Bahala na. Subong, nagkadesisyon na ako. Tunlon ko na lang ang pride ko. Ako na lang mapalapit sa iya.
Istoryahon ko na siya. Kag akoon nga akong may kakulangan. Bahala na. Ay, palikaron ko lang ana yung pila ka minutos. Kag among pagwa diri sa CR. Kanugon. Nakahalin na siya kaupod sang boss niya nga agi. Kay nagpadugay-dugay pa abi ako mo. Kung tani, ginbugno ko na siya sa nagtabuay ang amon panulok. Ay, kanugon. Kanugon, kid. Ang buot mo silingon. Ikaw galing ni nga agintago mo ina sa akon. Grabe pa ang dayaw ko sa kagwapo niya. Apa naghipos ka na? Sorry. Do hindi pa tani ako magpasagot sa request mo eh. Kuan. Nahuya abi ako sa ginpanghambal ko sa adto mo. Nakahibalo ako nga suyaan ninyo ako. Ilabi na kay akong pinaka-unromantic sa inyo. Kung sa bagay. Kung adlaw-adlaw mo matuod nga basulo ng kaugalingon mo, sa katangaan mo, kagin palayas mo ang lalaki nga nagahigugma sa imo, kagin nahigugma mo man, hindi makatilingala, gado pareho kaaslom sang langgaw ang batasan mo. Ops! Sakit-sakit ba? Hoy, day. Mas masakit kapag gani kung maghambal, no? Ginabalik ko lang sa imong ginabuhat mo. Ay, ginaako ko. Nangin stupid ako. Ginunahan ako sang pride ko eh. Apang subong. Gusto kong ibalik ang tanan. Pero siyempre, hindi na ako gusto nga ako gid ang malagas sa iya. Respetuha man ang pride ko, busing, bi. Bisan ibusing-busing mo ako adlaw-adlaw, hindi gihapon ako. Please, sige na ay. Himali ko. Basi pagkatapos ko ikaw nga pasugtan, maandar naman ang kakitid sa utok mo. Desperada na ako. Please. Bisan ano pang ihambal mo, amo man gihapon silang sabat ko. No, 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 no. Ay, hindi man mapudla ang ginapangayo ko nga pabor sa imo. Para nga tawagan mo lang ang boss niya nga agi. Pangabaya siya nga gusto mo nga i-feature si James sa hot and eligible meals naton. Hindi ko nahuyan na ako, no? Nagpasugot ako sa request mo nga dalon naton si James sa isyu naton. Kay abi ko, crush mo lang siya. Kani ikaw mismo ang nag-request. Kani nakita mo man ha? Ginistorya kong manager niya. Apang gin-turn down niya ako. Kagwala na ako sa mahina. Tess, please. Ikaw lang paglaom ko. Kung ikaw na lang abi ang magpalapit sa iya, kagtunla na lang ang pride mo. Amo lang sina kadali. Tapos na ang problema mo, Lorena. Daw sobra naman yung pagkabubo ko kung buhaton ko, ina. Maayo tani kong ginistorya niya ako sa nagtabuay kami sa balay ni Vinny. Almost a year ago. Apang naglakat siya eh. Nakahanda na tani ako sang speech ko. Base ang pagdumdum ni James.
kung gintalikdan mo lang siya liwat. Ay, Han. Basi hindi lang siya gusto nga istoryahon ako. Ay, ara ka naman. Hindi ba lang ang siling ni Ami nga naglain ko ng expression ni James sang gin-mention ni boss niya ang ngalan mo? Kung tanigin kalitan mo ng kahigayunan. Ako gani Sadto, sa nakita ay kami liwat ni Edgar, gintuloan ko na lang ang pride ko. Kagin ako sa iya, nga ginhulat ko ang pagbalik niya. Kay nagpalapit mi siya sa imo mo. Ako bisan card lang, wala gani niya ginapadalaan. Sang 23rd birthday ko. Ang katapusan niya nga Valentine's card, sadtong katapusan namon nga pag-away. Ginmail ko ato pabalik sa iya. Pero, gisi-gisi na. Nan, kay grabe man gali ang kaakig mo. Amo galing nga daw kalaw ay mga gulpi ko na lang siya nga lagas-lagason. Basi kung magsiling pa siya nga, anay kay sikat na siya. Nagpalapit ako sa iya. Hindi ako amusina, no? Gani, please. Please naman, Teso. Ikaw na lang balang paglaom ko. Ay, sus. Kung pwede ko lang kuntani siyang agdahon nga mangin manino isang akon ako. Ang kaso, hindi kami close Bisan si Edgar, hindi man siya kilala. Ay, husto! Si Mariel. Kay fan gid siya ni James mo. Nahambal ko na siya. Pero, nagpamalibad siya. Ako kuno ang dapat nga magtawag kay James kag mag-set sa appointment para sa interview. Ati, husto man siya. Oh. Kung buhaton mo tapos ng problema mo. Kay sigurado nga kung sa manager niya kita maagi, hindi ina makalambot kay James. Ay, kung pwede ko lang tani nga matawagan sila ni Tito kag Tita. Uti, nga hindi mo pagbuhaton Ay, burn bridges Kani ginabudlayan ako nga makabalik. Duha ka tuig na ako nga nagaobra dire, apang wala gihapon ako ginhaga ni James nga magpakasal. Wala niya ginsunod ang amon ginhambalan. Samtang, wala tuong balita bahin sa mga babae niya. Nan, kinagpaastig-astig ka man abi mo. Nga hindi mo lang gali mapanindugan. Amo gani nga nagahimo ako sang paagi. Tungod nakahibalo ako nga hindi siya magpalapit. Kag desperado na ako para nga maghimo sang una nga tikang. Kay basi bala kung maagaw pa sang iban si James Pero dapat may graceful entrance man ako. Inang hindi bala obvious. Kay kung mahuyan ako, mangin miserable na ako tubtob sa katubtuban. At least, dapat may feelers. Kung magpasugot siya, kundi makahibalo ako nga may paglaom pa ako. Ma-proceed ako sa part 2 Which is? Seduction. Kinapakadlaw mo bala ako, Lorena? Wala. Seryoso ako, no? Naga-research gani ako sa iban yung mga magazine pati na sa internet. Kag sa nagkalain-lain nga libro kung paano magsidus. Pride lang ang nag-igo sa imo. Kung ginkaon mo na lang tapos na. Mabatas mo bala nga wala sang happy ending ang love life ko? Ako na lang balang single sa opisina. Kay si Sandra, may ka-live-in na. Ay, na-mention mo si Sandra.
Ang kalibin niya, lain-lain nga fields ang mga abyansi ni. Possible kung may isa sa ila nga may connection kay James. Husto! Nakahibalo na ako kung sinong palapitan ko. Sino? Si Maricel. Best friend ko siya sang una. Apang ginaway ko siya. Kaya ginakulit niya ako bahin kay James eh. Pero daw mapilitan ako nga magpalapit sa iya. Kilala mo siya. Si Maricel de Vera. Siyang napangasawa ni Rex Roa. Ang tag-iya sang People's Magazine. Ay, oo. Masami kami nagkakita ay sa mga gatherings. Kanasugulanon ko man siya eh. Wala ko magkaibalo nga. Ginaway mo man gali siya. Sa banta ko, ang buhaton mo, mag-practice ka na sa pagluhod, Lorena. Ay, buhaton ko inasubunggid. Tawgan ko siya. Puti. Makitaay kuno kami. Kay nahidlaw man siya kuno sa akon. Good luck. Kagkabay pa na mangin positive lang ang resulta. Kabay pa, Tess. Okay lang ko na sa iya kung hindi ikaw ang ma-interview. Tawagan lang siya kung nasang sekretarya ninyo para nga ma-arrange ang schedule niya. Sel, thanks gid ha. You are still the best. Abi ko gani kung balibaran mo ako sang gintawgan ko ikaw eh. Buang. Hindi man kuya pareho sa imo kung maakig no. Kung akig kaya, akig ka gid sa bugos nga kalibutan. Ay, ambot man gani kung anong natabo sa akon sadto Gamasiling na gani ako eh. Nga nadulaan ka na sang husto nga panghuna-huna sadto. Kung nga amo kasi na mag-react. Apang naghipos na lang ako. Tungod na kahibalo man ako, nga sooner or later, makabugtaw kagid nga sala ang ginbuhat mo. Sel, madugay na ako nga nakabugtaw no. Ginapamensar ko lang kung paano ako liwat na makapalapit kay James. Hindi man pala ako mahuyan sa kaugalingon ko, haw. Simple man lang ang solusyon sa problema mo, Miga, no? Kauna na lang ang pride mo. Sa imo eh. Pwede pa. Kay nakahibalo ako nga mabuot ka. Kung ginbalibaran mo ako, hindi na ako magpalapit liwat sa imo. Pero si James siya, sang katapusan namon nga pagkitaay, wala man lang gani niya ako ginbugno. Ay, nahinambit niya sa akon. Nga nagkita ay kamo sa ila ni Vinny. Wala mo man siya kunugin sa pak. Tapos, sang pagbalikid niya, wala ka na. Gani mo to eh. Wala na lang siya nagtinguhang ang pangitaon ka. Ano? Sa diin ka nagkadto. Nagpanago ka?
Mga abyanso na gid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Lorena, ngayaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Tudok sa kasing-kasing. Direksyon, Marnie Mungkal. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral
oral disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes. Number 1! Bas Paradyo Bumbo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Patalangon na to ng mga ido. Madali kita matultulan kung makapanimaho sang bayo na to ng mga ido nga to. Ari na. Ihaboy ko ini sa bahin nga to. Ato na. Matahagan na kita sang kahigayunan nga makapalagyo. Nagtupa sa malayo ang bahin ang bayo ko. Dali na. Dalagan. Madungan kita sa pagdalagan, Sherwin. Ay. Oo. Oo. Karon na. Kalahin sang pamatyag ko. Hindi ako makaginhawa sa mayo. Atong mga ido, nagapakadto sa malayo. Salamat. Napatalang naton sila. Napatalang ko sila. Ba, Sherwin? Natumba siya. Sherwin? Nagasakit ang dugan ko. Doon sa hindi na ako
Kaginawa. Apang hindi kita makapabilin diri sang madugay. Kinahanglan niya makahalin kita. Agod niya makalusot sa ginbutang nila nga checkpoint. Hindi. Ibilin na lang ako, Michael. Hindi mahimo nga ibilin ko ikaw. Pasanon ko na lang ikaw. Ano? Madugang lang sinang kabudlay mo. Magkaupod ako sa imo sa pagpalagyo. An ibilin na lang ako. Hindi. Hindi sila makalambot sa akon. Masarangan ko ikaw nga pasanon. Abi, mag-uyat ka lang sa akon. Ari na. Napasaan ko na ikaw. Kinanglan niya makapalagyo kita. Sa wala pa maglagas liwat ang mga ido. Panguyat, kay madalagan ako. Oh, Michael. Wala ko na mabatian ng mga ido. Apang nakahibalo ako, nga buyan nila ini. Kung mapinsaran nila, nga nalalangan naton sila. Mapadayon kita sa pagpalagyo. Hindi na, Michael. Ibilin na lang ako. May ihambal ako sa imo. Kinanglan nga andaan mo ini. Samtang may jutay pangation nga nabilin sa akon. Nabatyagan ko nga hasta na lang diri ang kabuhi ko. Hindi na ako makasarang sa pagpalagyo. Kinanglan nga mabatian mo ang isiling ko sa imo. Ano balay na? Isiling na. Kay malayo pang ato nalalakton. Hindi na, Michael. Tub-tub diri na lang ako. Kung makapalagyo ka, magpakikita ka sa akong abogado. Sa iya kung gintulin ang akong mga negosyo. Kagang akong propidad. Tub-tub nga napriso ako. Apang subong, wala na sang paglaom nga makapauli ako. Kalahay na gitsang pamatyag ko. To sa mapatay na ako. Hindi ka magpanumdum sina. Nakapuga na kita. Kag manginhilway kita nga duha. Hindi ka magkalipat. Makikita ka sa iya. Siyang mahibalo sa imo. Ipangako mo, Michael. Bisan sa amo na lang ini nga paagi. Mabayaran ko ng nabuhat ko sa imo. Kag sa imo, Iloy. Oh. Sherwin? Anong buot mong silingon? Nakaibalo ako. Nga ikaw ang naghimo sang paagi nga makasulod ako diri sa prisuhan. Matuod din na, Michael. Ako naghimo sang paagi nga makasulod ka sa prisuhan. Bangod nga akig ako sa imo. Nga akig ka sa akon. Anong sala ko? Wala ka sang sala. Ang may sala sa akon, ang Iloy mo. Ano? Ang Iloy ko? Ang akon Iloy? Nga may sala siya sa imo. Nagsanong man tabuin na? Nagsalig ako sa iya. Apang gintraiduran niya ako. Nagpakig-upod siya sa iban nga lalaki. Amoy na ang paglaom ko. Ikaw ang bunga sang iya pagtraidor sa akon. Ano? Nakahibalo ako nga hindi mo ina mapatihan. Amoy nang matuod. Ikaw ang akon anak, Michael. Ano? Ikaw ang akon amay? Ako, Michael. Sini ko lang napamatud-an sang mapriso ka.
Sa ano ka nakahibalo sina? Ginsugiran ako ni Danny Boy. Mahimo mo siyang hamhambal. Pangitaha siya. Mahimo mo siya nga makaupod. Kag mapamangkot sang ginpanghambal ko sa imo. Ikaw ang akon anak, Michael. Ikaw ang akon amay? Kag nga ang nabatas mo nga talikdan ang akon iloy. Ako ang nagpapatay sa imo iloy. Ano? Ikaw ang nagpapatay sa akon, Iloy? Ikaw ang naglumo sa iya sa sapa? Sapat ka. Ikaw? Nga nga nakabatas ka sa paghimo sini sa akon, Iloy. Nga nga nakabatas ka? Nga! Patawara ako, Michael. Patawara ako. Nagahibalo ako nga. Kadakosang salangan na buhat ko. Kag nahadlok ako nga makahibalo ka sang matuod. Apang sa natabo nga ini. Nga matapos nga nag-abot ka sa kabuhi ko. Hindi ko man mahimo. Nga hindi ka masugiran sa akon sala. Hindi ko man mahimo. Michael, anak, patawara ako. Sa wala pa mahunos ang pagginhawa ko. Luyag ko mabatian. Kag ginapatawad mo ako. Kanungkon, tagumatayon ka na. Ano pa bing mahimo ko? Kung hindi lang nga mapatay ka na. Kung tani, ako mismong mapatay sa imo nga sapat ka. Kinakaugtan ko ikaw. Kinasumpa ko ikaw. Sapat ka. Hindi ka magpiyong. Patay ka na ba na? Apang nakita ko nga may luha sa imo mga mata. Buhi ka pa? Ha? Buhi ka pa? Michael, maghalin ka na. Luwasang kaugalingon mo. Sige na. Ibilin ako. Ibilin ako. Kung sa imo pag-isahanon, kag madumduman mo ako. Patuhoyi ako sang jutay nga pangamuyo. Agod mabuhinan man sang bisan jutay ang akon nga nabuhat sa inyo. Lakat na. Maabtan kanila diri. Kag ako. Hindi ako magpadakop nga buhi. Kag kung wala pa ako mapatay, kung mag-abot sila, may pusil ako diri sa bulsa ko. Tapuson kung akon wala pulos nga kabuhi. Apang nanugon lang ako. Hindi ko mapabatsyag sa imo ang akon pagpalangga bilang isa ka amay. Bah, ang mga idol, ara naman sila. Natultulan nila kita liwat. Lakat na. Lakat na, Michael. Hindi na ako pagpanumduma pa. Sherwin?
Tira ka na. Makalikaw pa ako. Makahingagaw pa ako. Makahingagaw pa ako kung makalambot ako sa suba. Amo na lang inang akong paglaom. Ba? Lupok sang pusil? Gintiro na ayhan ni Sirwin ang iya kaugalingon? Ba? Hindi. Ang mga ito, ginpangit na siya siguro sa mga ito. Ang akon amay, ginpangit na sa mga ito. Sirwin? Nga ang amo ining ginhimo mo sa akon, Iloy. Nga! Nakalusot ako sa checkpoint. May paglaom na ako nga makaluwas. Apang kinahanglan nga makakita ako sa maislan. Basa ang pantalon ko. Kag may ginhatag sa akon si Sirwin nga dako nga sobre. Ngari na ipit sa akon hawak. Bah! Ato sa malayo. Nakakita ako sang balay. Kag nakita akong hinalay. Basi makakita ko dira sang sarang kong maislan. Dira ako makadto. Mapatupong lang ako sa mga hilamon. Ari na ako. Nagakuob ako diri sa kahilamunan. May nakita ko nga pantalon sa halayan. Kag may kamisita man nga sa banta ko, makaigo sa akon. Kuhaon ko'y nakagisoksok. Apang paturon ko anay, nga wala sang makakita sa akon. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Oh yeah. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navat. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo!